Sa hinampang ginbalibaran sang Filipino pole vault star nga si EJ Obiena ang mga donasyon nagikan sa iya supporters kasunod sang iya pag-anunso nga hindi rin makapasakop sa isan Indoor Athletics Championships bangod sa logistical kag financial issues. Apisan nga grateful sa suporta sa iya fans ginpahayag ni Obiena nga natungdan na sa mga supporters sa ilang responsibilidad pinagi sa pagbayad sang buwis nga mong gingamit niya sa iya mga trainings kag kompetisyon sa Europa. Sunod sa iya double dipping na kag hindi na ethical kung batunon pa niya mga donasyon nagikan sa mga taxpayers. Una na nga ginbuyag ni Obiena nga nagpaandam ang mga miyembro sa iya team nga magbiya na bangod nga wala pa nakabaton sang sweldo sa sulod sang masobra isa ka tuig. Si Obiena ang nakadaog na sang 3 ka gold medal sa indoor season.